Sa number 4, pila ka mga individual ang nagpaninlo sa Burgos Market bisan pa wala sang sweldo. Pagkaayo sa atubang sang merkado ang ginsuguran na. May report si Romeo Subaldo. Udtong adlaw pero ang ini nga mga kalalakian masako sa pagpapiswit ng tubig sa sulod sa Burgos Market sa Bacolod City. Ang iban sa ila nagapanilhig. Isa lang diri ang regular nga empleyado sa syudad, ang iban sa ila mga volunteers. Nag-apply nga mga job order pero bisan wala pa may baluan kung mabatunan na, nagsugod na sa pagtrabaho. Schedule ni nga platin karon dra na mga alawnaw sa may fish section. Manilo? Oh, mga amo man yun. Sino nagbali man do sa inyo? Kami lang. Sinyo lang yung grupo? Oo. Ano tawag sa inyo gani? Volunteer. Mga volunteers lang yun? Volunteer. Pagkahapon ang fish section ang ilang pagatinuan. Dako kuno ini nga trabaho ang sa fish section kabag luwas nga lang sa may mga basura sa idalom sa mga lamesa nga ginapang bilin lang. Nagadanaw pa ang alagyan sa sining section sa merkado. Ano ginamit dako mo bravo sagan mo? Di sa isdaan, kamo di basura sa isdaan. Damo basura. Dako mo brano? Hindi lang guro makaya ka pila ka tao. Hindi, Damo unta na. pulo lang katao. Pulo guro ka tao ka. Kung ang iban pa nga mga negosyante ang pahambalon, may mga vendors nga dapat i-seminar. Ipaintsindihon sila nga hindi lang obligasyon sa syudad ang pagpanilo sa merkado kundi ang kada isa nga nagabaliga sa sulod ang may obligasyon nga i-maintenar ang katinlo sa sulod sa merkado. Dapat ang vendors go cooperate man. Dapat i-seminaron sila. Madakpan kami penalty. Dapat seminaron sila nga. Nga inyo basura, ibutang yung sintakon, di kayo panghabon yun sa dalom ka. Subong nga hapon, nagpasar sa resolution si Councilor Celia Flor nga pamuno sa Committee on Public Markets nga nagatukod sa task force nga pagatapuan sa City Engineers Office, City Disaster Risk Reduction Management Office kag General Services Office nga mag-assist sa Market Administration sa pagpatigayon sa pagtilo, flushing, declogging, dredging kag pagkaayo sa mga pipelines sa tatlo ka mga dalago nga mga merkado sa Bacolod. Samtang ang atubang sa Burgos Market ang naghawa na matapos nga wala inianay gipaparkingan kag gipapwestuhan sa mga vendors. Samtang nagapadayon ang repair sa atubang nga side sa merkado. Suno pa sa mga vendors, nag-assist pa ang mga pulis sa pagpanghawan kay may mga wala nagapati sa mga taga-city legal office. Loading kag unloading lang anay ang ginatugutan sa karon sa atubang sang merkado.